Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:58, Action Radio Philippine Standard Time. Kamusta naman ang ato sa ring mga ka-aksyon? Mayad nga hapon sa inyo tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Kang isa ko malabutan sa ato sa ring pag-waragwag dari sa Riwa Easy Action Radio Bacolod. Inyo palatuntunan, aton palatuntunan, Action Reports After Edition, Lunes Tubtob Sabado. Pasolo-sobray sa koras nga pagbalbal naton pagplastar sa mga balita. Tapos laron nga mga impormasyon dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Yara kita sa Pizza 19. May 19, 2021, ikatatlo nga Miyerkules sa ikalibang nga bulan sa tuig 2021. Pausa sa nga panahon ho, dapat kita mag-ulwalig matgid. Dapat kita mag-pulopanilag sa dalagan sang tiyempo sa karon. Tangod ang sitwasyon daw kaangay lamang sang isa ka abnormal nga pinsar sang tao. Nga daw hindi maintindihan bangod grabe ka pa ang sang init pero ang langit nagaguobo, nagangurob, nagagulugal o mga kaaksyon subong sa diya mga tanion. Dari sa Bacolod kun ara ka sa field, kun yara ka sa sagwa, makabobatsyag ka sang may time nga mabulubugnaw nga dapya sa hangin, gakahulugan lamang ini. Nga laban-laban sa ibang nga lugar mga kaaksyon dari sa Negros Occidental. Pasi kung nagatupa ang ulan, ay kung lantawo naton ang ibabaw sang langit may nagapurma nga galom. Importante sa gihapon ang paghalong sa taran-taran nga tiyon. Dapat gid naton sa nga dumdumon nga ang lawas ang tawo. Kung iguon gani mga kaaksyon sang pabalik-balik nga klima. Isa masami hindi na makabato. Kagadasig dakpon sa anuman nga masakit o kon baratian. Isa sang batsagon muda mga kaaksyon among pagpalaluya. Ang paglapyo sa lawas. Langod una beste na sobrahan sang balhas at sobrahan ka kapoy. Ang dehydration naman yung tuman gid ka delikado ho. Kaya man ang dehydration, mawadaan tubig ang imo sa nga lawas. Damo na mga kaaksyon ang nagkaratumba nga way sang pilas. Damo na sang golpe lamang nga nag-uriod. Damo naman sang nagkaladula sa kalibutan. Halong kita taran. Inyo ka-aksyon Marlon Hervoya, 501 Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Loksohan tayo sige na mga nagabaga nga mga pangulong dinalan. Unahon naton sa bayan sa nga balita lokal. Fenomena. May isa ka fenomena mga kaaksyon nagkuha naman sa atensyon ho. Sang mga tao diri sa Bacolod City kay nasang udto ang sentro sang panulukan. Among baybayon sang barangay Banago kag ang Bredco Port diri sa Bacolod. Ang buhawi. Tekon sa English maka-aksyon ang buhawi. Tornado. Pero ang nasaksihan kay na maka-aksyon, amo ang ginatawag nga water spout. No? Ang water spout, kung mga eksperto ang pahambalon, isama na siya kasahi sang tornado. Isaman kasahi sang buhawi o galing nagaigo siya sa tubig sa baybayon. Amo na gintawag sang water spout mga kaaksyon. Mas huyang-huyang puwersa niya. Ikumparar sa isa kasahi sang buhawi, inang buhawi nga nagaigo sa duta bla, hindi bla? Kung mag-igo sa duta ang buhawi, amo na laban-laban ang resulta niya damo siya sang mahalitan. Kamanti sa duta mga kaaksyon, ara nagatindog balay. Ara nagatindog ka naga-standby ang kasapatan, nagaharap ang sapat. Ara man dakong isang tao, nagatindog sa duta. Kung igoon sa buhawi, mahalitan gini. Bao kay na mga kaaksyon, kadamo sa mga nagkakwa sang recorded video kag laragway. Nagatiyog mo? Do imbo dobla? Alin sa panganod, papanaog sa baybay. Nagatiyog. Nawaleng pulos sa ulos ang tabo bla. Amo na sa nasalenta na delikado ini kon sa duta mag-igo. Pero may pagkadelikado man kon sa tubig siya maigo nga man. Kon sa tubig ko sa baybay, matabuan abi mga kaaksyon may barkoda. Matabuan nga may bangka da. Kag may nagasakay nga mangisda. Hindi nabutang mas peligro, nabutang man sa delikado. Ang pamangkod na rin mga kaaksyon, ano bala ang ginahalinan siri? Nagakatabo malang ni perme na mag-amo-amo ng tiyempo ho. Nagagawom-guom, nagatupa ang talithin, nagatupa ang ulan. Dari ni perme nagatuhaw ang ining ginatuwag nga buhawi. Una sa balita, una sa aksyon. Ang social media, labi na sa Facebook, gindagsa sa mga post samta nagalaslas ang among phenomena. Pao kitang-kita sa mga tao, labi na ang mga yara sa ibabaw sang building. Ang pagtiyog-tiyog sang sering buhawi kaina sang udto mga kaaksyon. Kamusta ba lang mga baybayon nga yes rigin punteriya? May mga ngisda lang nga nalitan, may barko kon bangka nga inigo man. Ang report kadawaton naton diri wagid man sa gidalitan. Nagluwas lamang nga ti ang tubig ro dilingin ulo eh. Kon mong tubig, tiyog-tiyog ang tubig. Ti kon ulos ang tao na, tilingin kinulos tao magamo na eh. Pero normal ina, nga nagakatabo mga kaaksyon, o galing isa ina ka kalamidad nga wise ang sinuman nga makapakut kung saan o ina mag-aigo mga kaaksyon. Ti halong yapon kita. Ti ina taran mga kaaksyon pagbuot sang kahitasan. Ang pamangkot pagdali mga kaaksyon sa halos kalabanan nga abalag katabo ining fenomena ay hantuga ini sang paligwat-ligwat nga klema o kon isa ini ka pagpabatyag sang kalangitan sa aton nga yari diri sa kadutaan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang libre nga pagbakuna sa mga taga-Bacolod kontra COVID-19 nagapadayon sa gihapon. Sa mga adlaw, pagpangbakuna ginpatigayon sa mga vaccination centers. Sa mga dalagko kon pila ka mga dalagko nga mga kabarangayan. Ara ginapatigayon sa inasalintag sa ka mga gymnasium. Mayara sa barangay Takuling, mayara sa Vista Alegre, mayara man sa barangay Tangob. No, mayara sa barangay Tangob sa mga adlaw.
mga tatlo kadlaw nimo, May 18, 19, 20. Ang iba nakaschedule sa masunod pang adlaw. Sa gyapon ang pila ka mga opisyal nato sa gobyerno nagabisita personal. Agon saksihan ang dalagan sang bakunahay. Samtang 3 in a row, ining sunod-sunod nga krimen sang pagpatay nga ang bangkay nakitaan sa Bacolod sa Mor sa Kagtalisay. Ano nang nalabutan sa investigasyon sa mga otoridad kung may ara gin mga nalabutan? Ang pamilya sang mga nagkalabiktima may lauman payhan sa mga kapulisan sa Bacolod. May ara pa naman guro. Kay man di malikawan nga mo ng pamangkot gid perme sang pamilya sang nagakabiktima sang saring pagpatay. Kay hindi na halos maisipan ang krimen nga pagpatay diri sa Bacolod City nga nagpundo lamang sa investigasyon. Ang dalagan sang kaso huwag gid tanda sang may nakilalaman lang nga gunman o kon tagaluthang kagdaway man gani batia nga may nadakpan kada pasakaan gid sang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal. Dari kita na sa mayong balita, medyo good news. Kaya daw ka mga brutal pero may mga balita nga katabo sa aton, di mga hitabo dari sa Pilipinas, dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Dari naman kita sa good news, parang at least medyo makahatag man sa aton sang paumpaw sa aton sa nga balatyagon. Mga empleyado sang pribado man akong pampubliko nga naga-work from home kag hindi nila uman napilasan o kung napatay maka-aksyon samtang yara siya sa trabaho samtang on duty nga work from home but sa lingon samtang naga-perform siya sa isa ring trabaho ara sa salon sa Malaya, napilasan sa na-injured sa o kung napatay siya, may batono na nga kompensasyon. Ang Governing Board sa Employees Compensation Commission, ang ECC, nag-aprobar sa Board Resolution number 21-03-09 nga nag-aplastar sa mga pulisa sa kompensasyon sang disability o kon death bangod sa injuries nga ginsuprar sa empleyado sa public o kon private sector while working from home. Ang siling ni ECC Executive Director Stella Z. Pagan Banawis. Tiuna, it's high time sa komisyon ang mag-issue sa pulisa bangod subong nagadamo na ang mga sectors nga naga-adapt sang work from home arrangement. Tidiri sa aton sa Negros Occidental, ang gobyerno provincial capital, isa sa mga nagapatigayon naga-adapt sang work from home arrangement sa kada Biyernes kaya naga-implement sila subong sang 4-day work week. Ti ang ila sa nga trabaho da sa ila sa opisina Monday, Tuesday, Wednesday, kag Thursday. Pagka Biyernes mga ka-aksyon ang mga empleyado na dapat tener sila sa nga balay dito sila ma-perform sang ila sa nga trabaho ginatawag nga work from home. Di damo gid man, di naman diri sa Negros Occidental. Damo mga kaaksyon nga mga kaprobinsaharan syudad o kon banwaman. Ang tinutuyo sini isa lang parati pangaman man nga hindi matapikan sang kagaw ang ila sa mga empleyado. Mayo nga balita para sa mga empleyado sa may mga trabaho public man o kon private. Bantayan naton dason nga palayag sa nga ECC. Kon nanobla san o ini matigayon kag kon bala madayon gidi. Dapat gid ban kon ako ang pamangkoton dapat gid mahatagan sang compensation mo kay on duty sila gyapon bisan ara sila sa sulod sang ilang sa nga puluyan. Samtang dari kita lighter side sang balita nasyonal. Ay pilaman ka adlaw maka-aksyon nagligad ti permi nga unod ni sang social media. Ining persona, ang social media personality, nga ngalan niya bala si Jam Magno.
babae ni sa action JM, babae ni sa Jam nga lan niya, no? Kinagbantog ginasa nga daw ala artista man kay ti anggwa sila daw ginsuyaan niya daw ginyaguta iya ang kandidata sa Pilipinas bla nga sa Miss Universe nga si Rabia Mateo isa ka Ilongga nga taga probinsya sa Iloilo mas nagbantog pagkadangalan niya ni kay gindeklarar ni sa bilang persona non grata dito sa may Iloilo City ho. Tibag siling kita persona non grata mga ka-aksyon. Bot silingon hindi welcome ina nga tinuga sa lugar nga sa diin siya gindeklarar bilang persona non grata. Hindi ka welcome magkanto ka na, ti pwede ka tabugon sa mga tao eh. Hindi ka di welcome yan oy. Hindi ka di welcome day. Persona non grata ka na di ho. Karong sabat ya to mga ka-aksyon na hilingaway ko tanalabot. Wala akong pakialam. Bisan may mga laslas, may mga balbal to sa komento kag reaksyon halin sa mga netizens. Tuway lang to ya. Linamon kag hinakop yamantaran. Nagabato kag way sa gatras Anong balita subong? Ang balita subong adlaw na ining si Jam Magno Makaksyon ginbansa sa TikTok. Kay nagsupak siya sa platforms community guidelines. Kung silingon na man, may pagka-ritubada, gid man siya. Kung sa mga hiligaynon pa, kung Bisaya pa, ang masami bilang ginahambal, tig-agid. Bakit mo ginawa yun? Buta, nga ginimo ni Jam Magno niya. Aryo, may post ni sa dasig sa mag-post ho. Araw may bulta sa may balik sa gilayon. No? Siling niya, let me remind you that being banned on TikTok is not new to me. And I came back from it before. Nanad na sa galiya sa mga ban-ban eh. Mo ginagurang hampang ya. Anya sa ring account nagligan nga bulan, ginban man ni. Anong tinutuyo ya siri? Wala may plano di sa magsulod sa politika? O kung may plano siya mag-artista? O kung sa showbiz industry? Kamanti, kung isa ikaw sa ginahabalan social media kada adlaw, nagasikat ang alan mo, pila bala ang mga nagagamit sa Facebook sa Pilipinas? Ang Pilipinas na lakip sa top 10 country sa bugos nga sa bugos nga kalibutan. Nga may pinakadamo tao gagamit sang Facebook. Di minilyon siguro na ang mga tao nga nakabalo ni sa saling pagbantog sa ngalan ni Jam Magno. Ti daw way lang ni sa iya. Bisan ano pang paghinamos ang mga boyaya o paghinamos sa mga negatibong komento. Minano kaliso mo ni guro wala to tubang likod. Amo giniguro yang iya sading gawi o kon bamatosan. Kon padalman nato ng istorya mga ka-aksyon di gimantani sila pakon ni. Ugalin ti ginatos ka libo ang nagakomento na ho. Galabot na ganaguro milyon. Kagpermi unod sang mga istorya sa social media ang iya sa pagpinasahi nga abilidad o kung pinasahi nga pamatasan. Ti ining pagsabat ya dasig sa saning pagban si TikTok ne. Pag-una man nga issue, pag-una man nga hambalan daw sa social media. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dari sa Bacolod ya, mayara man ko sang nakitaan nga naginano na Sleman. Ya ilinaway sila ya personal. No, ginadala pa yung ngalan nga media. Tagod man sang posible battle royal. Sang duwa ka mga kilala nga politiko diri sa Bacolod. Kisiling ko ang kaapektuhan diya
nga ngalan ang kapiktuhan diya ang mga lehitimo nga media. Anong bot ko silingon? Ini mga matutuod bali nga media. Tabasan ko lang blani. Kay ang iban daway anay blaga panumdum. O antes na nadalon ang ginatuwag nga ngalan nga media. Kunway ka na ya sa isa ka inang tutuod black solover nga media bla ning empleyado ko bala sa isa ka media entity media ka kinasulduhan ka kung naghalin ka na da nagsaylo ka sa iban ang tawag sa imo is black timer media ka pa hindi ang tawag sa imo former media Una sa balita, una sa aksyon. black timer. Di bla? Correct, hindi. Tapos, sandala na. Alas 5:17, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kaya linaway sila sa social media. Nadala nila ang ngalan ng media at yung tutuod ng media mga kapiktuhan. Kaya ginakalawan sila sa minilyon ng mga Facebook users. Dari kita maka-aksyon sa tapusan ko lang niya. Dari kita sa bahin sa observation report sa ato sa nga patrol importante ni ay subong nga hapon mga alas 12:30 siguro. May ginpadulungan kita ang importante dari sa may area balasang Lacson. Amo ni nga oras traffic mo, no? Mayara mga salakyan iban nga dara sa may dalan sa Madalagan Lacson bla. Aliko sila dari sa may Aguinaldo, kag lusot dari sa may Ramos. Ay kung usuyon mo na maka-aksyon, medyo lawig-lawig ka hinay sang dalaga sa mga sakyan bagod man sang traffic maka-aksyon. Ati gadamo ang mga salakyan dari sa Bacolod City. Dari kita sa observation report sang Patrol Wednesday edition with Action Eden Aboso. Action Eden mayong hapon, kamusta Bacolod, please kabin. Action na may hapon no kag may hapon sa tanan naton nga tagpalamati dapat action ang iban nga nagakuan pa nagabag-o na kuan sa trabaho matamat na kay do gyapon ang galom kasi bala hinali magbubo naman ang ulan pero kay inaction may pila ka bahin sa syudad sa Bacolod ang ginulan-ulan man ang iban nga dalan basta ang iban malaman action depende kung din nga bahin sa syudad kay ti paski na may katuan kami nga bypass sa may Takuling area malaman to yung dalan action pero pag lambot namon sa Lacson area downtown area diri naman nag-umpisa ang pagtulotalithi pero hindi hindi mangidyado ka damol ang ulan pero ti given action no nga may ara kita sa nga ginabantayan man nga ITCZ apektado diring Mindanao, Visayas kag Palawan action may ginapaabot nga ang syudad sa Bacolod lagip ng probinsya sa Negros Occidental ang maka-experience man sang lapta-lapta nga pag-ulan tungod sa sining ITCZ action 5:59 kuntani ang sunset galing kay grabe ka cloudy, magalumon ang kalangitan. Tido medyo imposible siguro nga ang mga nagahulap nila sa sunset hindi makakita sa sunset subong nga adlaw. Kay ina pag action damo sa na kung nagpasa bala sa aton sa pictures kag videos sang nakuha nila tong buhawi. Actually bisan dira gani sa Babaw Station kitaon action no. Galing kay ti ambal man sa aton si DRRMO nga patimaan ini nga nagatapos na ang ang dry season action kag pasulod na kita sa tig-ululan action bangod man sa sining ITVC hambala ni ni Sir Jomari Vargas bala kay tikay ina gilayon man naton siya ginpakigangutan bangod man sa satong buhawi nga nagtuhaw diri man sa may Bedco Banago area action pero ti pasalamat lang kita na wala man sang may mga
nagkalahalitan bangod sa nagluntad action war nga buhawi. That's why sa taaton siniwa ka action reminders gid especially sa mga nag-i-star bala sa baybayon nga mangin mabinantayon gid sa tanan nga oras kay sa aton man nga mga mangingisda kung alang-alang gani hindi na lang magdayon kung dagko ang balod. Hindi na lang magdayon bisan wala pa da sang signal abe, signal number 1 o kung ano dira nga senyales action marno or palayag sa aton sining mga Coast Guard sa aton sining Weather Bureau dapat ikaw na lang mismo magbanta-banta sa lakas ng panahon kag pamatyagan mo dira ang baybayon kung anong sitwasyon kaya isa lang kabuhi action mar dapat gid naton nga halungan kadamo man action mar no sa aton sining mga ka-action nga nagahingagaw puli sa sining nga oras pero ti medyo bulubugat ang dalagan sa nga trapiko bangod may pila sa gihapon ka mga dalanon nga wala natapos ang pagkayo action mar. Dugangan pa sa may bahin sang downtown area nga ara na dira mga kiosko bala sa palibot sa tubang sang simbahan medyo nagabugat ang dalagan sang trapiko dira bangod nga hindi masyado kapahigad ang aton sining mga depasahero nga salakyan kay ti ara ang mga kiosko kagati ang mga tawo hindi umanda ya mabungguan na kung ara sila sa higad nagapili-pili na sila mga balaklon pero ti clean action mar nagpulo mangkot kita sa mga nagabaligya da bala ti ang balila do medyo ninit ang baklanay action market hamak mo tululupada ila sila palariyo ulo man ang ila mga ginabaligya ti swerte ka na lang kung pagpanaog sa pasero abi sa jeep o kung paghapit niya sa imod sa mga kiosko dira imo kiosko dahil nang masudlan niya kaya dira sa makapili kag makabakal kay ti ang mga kalabanan mga baligya action mar mga bayo mga uso na bala subong ang mga bayo na bala para sa mga mga dry fit na bala para sa mga nagabike ti ikaw action mar pwede ka na magbakal-bakal kidi ba doon nagabike ka man kung di off mo pagkatapos ka na programa kadto ko to ado ka kapoy kapoy wala mo time ba pero ti ang action mar ang bulubaligya dira subong galing kay ti subong nga panahon tungod man sa pandemya damo sa nadulaan sa trabaho kag remedyo general ang kalabanan sino magsigi ka bakal sang bayo sino magsigi ka bakal sa mga wala dira action hindi bala kinahanglan that's why nga ti nagahambal sila nga bisan pilang nahot lang kisas sa isa adlaw bilong adlaw sila open man sa ila kiosko may swerte na kung malambutan pulo man ang mga nagabakal da sila ita pila man lang na minimum gurong mga presyo sa ginabakal da nila nagalambot lang isa kagat to 150 pesos action mar kaya amo nang hambal nila nga nagalugit sila kung mag-open ang iba action mar galibot man ta kung kaagahon ang iban bukas na 5 pa lang tubtob man niya matapos ang curfew kay ti iyawat pa ang mga mapalapit kag matulutan out sila nga mga customer action mar kasadya man kay Magno to action mar amo tong hambal ni mo bala kagina. Oo, nga dapat. Hindi ka mo friends sa Facebook na? Ay, gin-unfriend ko na siya. Good. Hindi ka gusto magsikataw? Ha? Hindi ka gusto magsikataw? Sige lang bala, iyatag na siya. Pero tuod na action, din nga, may utod na Magno nga nagkandidata man sa una? Wala ko kabalo na siya. Updated ka man sa showbiz? Ha? May utod na sa kuno nga nagkandidata man sa una? Ayaw mo to siya. Gin-unfriend mo na sa iyo. Wala mo sa tani gin-unfriend. Tani kung ano pa sa PM po sa? Sige lang. Add sa liwat, pwede lang mo na action mar. Pero kasi, galing kay hindi mo na siya malambot na talaga active sa TikTok. Galing kay ginban na to sa mo. Tiyo, sabat yaw sila nga. Why ko labos TikTok sa una? Naban ako, anad ako na. Say pa ba wala labot ng ginban sa TikTok. Tido pag itong persona ng grata sa daan sa Iloilo. Sila nga, mo ko labot. sa tangob pag yun Ha? Sa tangob pag yun. Ito sa tangob? Hindi welcome to sa tangob daw.
Welcome. Sige, Oh, may welcome to inyo. sa Tangobo. Timplahan na namo sa ngaduhan ni Axel Oliver Capito. Ha? Ipariparahan sa namo ni Axel Oliver Capito, magkadto sa. Very good. Abi kayo dalon mo siya sa ano? Sa? So dito bala? Mustan simpos bon, ulan wai. Ha? Wala na yun, Mara. Mga kanay-kanay na ang kung tarawon mo magtangla dabla subong sa kalangitan kay sa piyak nga bahin makanay-kanay medyo clear skies. Ang sa piyak naman magulog-alumon sa southern part sang Negros Action Mar, no? Basi may mga listeners da nga ma-comment nga kung nagaulan to sa ila, kung kamusta to sitwasyon. Pero at least hapon-hapon Action Mar galing ti kay kuan gini ampay gini sang hilanat kay ina sa ugto medyo nag-init antes nagulugal kag naggwa tong buhawi Action Mar, tapos pagkahapon nagulan-ulan. Kaya mo ginaang kwan ang budlay dira kay kung maulanan ka kag mainitan purdoy kagid kay mulawas gid Action Mar, no? Mahilanat ka o busipon ka dira kag kinanlan mo gid magpahuway kay kung magsakay ka jeep kag mag-ubobo ka dira ati piyogid sikat ka gid basi ano ka pa sundon ka pa to sang iban Action Mar, no, nga mga pasahero kag itudlo ka sa otoridad kay grabe Action Mar mo ang iban nga tawo sa gihapon actually wala nagapati sa sining COVID-19 pero kung ila na ang pamilya abi maigo may mga close friends sila nga maka-eksperyensya sang amuna. Grabe man din Action Mar ang ila sinipaghalong. That's why sa tanan nga oras halong pa na lang. Kaya wala man may madula sa imo kung maghalong ka. May ara kapag isang benepisyo makuha dira sa paghalong mo sa tanan nga oras. Kaya sa simple lang nga pagsuksok sang face mask kag face shield sa tanan nga oras Action Mar kag pagpatuman man sang social distancing. Kung nakita mo yung kaigna Action Mar, sa report bala ni Sir Alvin atong sa Comelec, damo tawo ang nagalinya naman kag nagaparehistro. Di dapat bantayan gina sang aton sinidira nga mga otoridad mismong Comelec sa bulig man sa aton sini kapulisan nga mapatuman gid ang social distancing Action Mar. Kay tiya mo malang nang aton sini nga panaming dira para hindi ikaw malatnan sang COVID-19. Sa liwat sa aton sini nga mga ka-aksyon, no, bahin sa nga Lacson, Araneta, Action Mar dira sa Circumferential Road sa Lopez East kay na may PUJ kag taxi dira nga nagbunggoanay nagkos pa sang dugang bugat nga dalagan sang trapiko. Pero ti pasalamat lang nga wala man sang nagkalapilasan Action Mar. Sila lang to yung naghintukanay ang duha lang ka mga salakyan galing kay ti medyo na delay naman ang dalagan man sang trapiko. Sa sininga panahon importante man ang ikayang lawas. Agon Action Radio Philippines Standard Times siya ba ni kanta lang si Action Eden kay manog ga egistro na sa isa ring observation report sa sinigid nga mga tinion dugay-dugay ha balikan naton mga ka-action sa Action Eden kag after sa ato sa ring mga commercial standby kamo kay sa Bacolod City Hall importante ni may baluan naton kun ano bala ang pananawan no sa ato sa ring CDRRMO sa siring Buhawi Water Spout nga luntad kay na sa Barangay Banago kag nakitaan kay na sa maramong mga tao dali sa Bacolod. Action Eden, back to you. sa liwat Action Mar sa aton nga kape diri kita sa East Santon Plaza. Observation report halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ang ining bahin dala masatong sa kalwa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog,
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos. Ini sige na nga to sa mga live streamers, gabonitor sa live stream. Si Feli Morales Cuello Alieza, mayong hapon. Araman si Liza Cabrera, si Ana Sinuro, good afternoon. Melchorita Ferrer, mayong hapon. No Wami Jimenez, maayong hapon Sir Marlon. Si Manjo B. Arnejo, maayong hapon Action Marlon. Thea Kim Iriman, good afternoon Action Marlon. Si Grace Abueza, hi, hello mara. Ana Sinoro, diri sa La Carlota, Gaulan. Oh, Ana Sinoro. Si Fernie Spaniola, good PM Action Mar, nagabonitor lang ako permi sa Barangay Lukutan, Cabancalan City. Grace Abueza, Araman. Hambal ni Ana Sinoro, patamyaw sa Barangay Lagranha, La Carlota. Ana Sinoro, thank you. Alisa Montesa, palihog ma'am Sir Marlon, pag-greet sa ilan ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Ma'am Sister Jenky Dialagdon, Ma'am Lida Zamora Yamagisi, Ma'am Lily King, kag sa katropa EFC, thank you gid sa luwat Sir Marlon. Dona Navarte Macario, maayong hapon Action Marlon, God bless. Ana Sinoro, always pray Action Mar, God bless you. Approve, Ana Sinoro. Alin Lowe Himutia, good afternoon Action Marlon, monitor kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program, stay safe and God bless. Okay. Good, hambal ni Ana Sinuro. Si Andrew Juanites, Andrew Juanitis, good afternoon. Okay. Jeneline Maranga, good afternoon Action Marlon, watching live from Barangay Sumag, stay safe always. Hambal ni Ana sa Central La Carlota, dugay na Action Mar. Ang ECC. Okay, good. Hambal ni Roban Ibanez, miss ko na tumamati sang drama niyo sa Bacolod Action Radio. Sige nga po na. May mga dramas nga po Toto Roman, ang Action Radio Bacolod. Monitor lang per sa live stream, kay babatian na ng mga dramas sa Action Radio. Hambal ni Noel Amar, good afternoon Sir Marlon, tamiya ko ang friend ko, si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Maylail Oligo, June Season, Bea Jonathan, kag Dennis Romba. Hambal ni Roman Ibanez, kau nagali Lodi sang una, bata pa ko, boses mo lang mabatian ko. O sa una, way pa to sa Facebook eh. Live, way pa to eh. Noel Amar, sharing and likes done, Sir Marlon, salamat. Great ko lang gali, Sir Marlon, ang mga utod ko nga sila ni Perla, Reynaldo, Rorek, Mickey, and Ivan Amar. Roman Ibanez, pa-shout out Lodi sa mga bata ko, please, Jero Ibanez, kag Jera Ibanez. Action Eden, okay. Hambal ni Ana Sinuro. Sa asawa ko pala, Jolian Quinto. Hambal ni Roman Ibanez. Jerthurl Humayaw, shout out kanday John Ray Herbacio, Jean Mark, kag Jean Iriliana, Gatambay, sa kag Marie, kag Lala May Humayaw. Noe Ruben Gonzales, good afternoon, Action Marlon, monitor lang ko. Jocelyn Libon Dispoho, good afternoon, Action Marlon. Ems Abuso, kay Ma'am Ems. Good afternoon, Action, Mr. Dari sa Pontevedra, grabe pangilot. Mga past 4, pero hindi man damol, gidangulan, subong okay na. O dara sa Pontevedra. Amo ni, damo-damo pa niya mga lugar dari sa Negros Occidental, ga-experiensya sang pagtupa sang ulan. Hinay man, o kung basi mayara, damol. Okay. Ana Sinuro, dari sa amon kahapon nga ulan. Okay. Nene, si Nene Inventor Arosa, good afternoon. Araman si Melchor Baroka Rumbines. Okay. Jevi Bandiola, mayong hapon Action Marlon, gamonitor gid kami diri sa Isabela. Baryoga Ray, mayong hapon Action Marlon. Thank you. Salamat. Iban balikantan naman duga-duga. Thank you. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Sa aksyon.
Ibalaon ta maka-aksyon ang detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Kung ano ang observation, anong pananawan sang City Disaster Risk Reduction Management nga taratapan diri sa Bacolod sa sering Buhawi nga nag-igo kay nas baybayon ang kitang-kita diri sa area sang downtown sa Bredco Port kag sa baybayon sang Banago Port. Dira gikina. Ako piho ko na mo gito sa mga naguluwa sila sa nagapuloyan. Kag video, nagsaksi sang saning pagtiyog-tiyog sang Buhawi kaina. Sa City Hall nga balita with action, Dale Salazar. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, mayang hapon sa report please kabin. Action Mar, wala sang na-record nga kahalitan ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office hangot sa ning insidente nga pag-igo sang Buhawi sa baybayon sang Bredco kag Banago Fort Action Mar kay nasangod to diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag diri ni Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sang CDRRMO Action Mar nga sunosiyati pa-consider gid siya nga Buhawi Action Mar ining natural phenomenon suno sa iya nga nagakatabo kung manog tapos na ang summer o kung ang tig-ilinita kag patimaan or senyales naman sang pag-umpisa sang tig-ululan Action Mar. Another explanation din ni Sir Vargas nga nagakatabo man ang Buhawi no sa tion nga mayara sang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ kag confirm man nga within Visayas area mayara sang ITCZ sa sininga matinion Action Mar. Pero kay Vargas, delikado kung ining Buhawi ang mag-igo sa duta. Bangon sunod siya posible may mga distraction or kahalitan nga magatuga sa mga structures or mga panimalay ilabi na nga himo sa light materials Action Mar. Aring tingog ni Executive Assistant Jomari Vargas. Usually katabo na sa during magsulod ang summer kanyang rainy season mo. Kasi kung may IPCC sa mo ka mo na create kasi gagmay nga twister. Oo. Usually mo nagkatabo kung may intertropical convergence area, katabo na siya muna. Oo, so may ITCZ sa buong Vista area to, sir? Or within Visayas? Within Visayas. Mayara. Why yan sa Capario, bisa sa tubig galin, kasunod na sa duta. Remember, mo na sa Lagos, sunod sa may, sa Monago, man kanto din sa sunod sa Lacson, kanto din sa may shopping, if you remember. Amo na isa na gaulan isda sa lugar because may masuyot na sa dagat nga maisda madalaya sa langit kag magtupa sa duta ni gaulan ng isda. Oo, so normal na siya gali, sir? Normal. It's a natural phenomenon na. Action Mar na pati sa Sir Vargas sa matang niya sining explanation no nga kita mera sa mga nagakatabong insidente nga nagaulan sang isda bangod sining Buhawi tuyupon ang isda sa baybayon Action Mar kag kun magpadulong abi sa duta kag dira nagakatabo ining pag-ulan sang isda nga sunod siya ti natural phenomenon Action Mar nga nagakatabo ilog na kun pasulod ang wet season. Update kabay dagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Amo na gali, hindi matingala ang mga ka-action ta nga basi pila kadlaw o mga eksperyensya sila sang ulan. Kung ulan niya, hindi tubi ang tupa isda. Kaya agtong Buhawi gali kay na, pwede ito nga magsuyop sang isda sa baybay. Maya pang isda nakapalangit, no? Oh, ginasuyop gali niyang isda pababaw. Puro no? Tidenayhan nga lugar to man, matupa, ina ko nakasuyop gin mas isda. Atong Buhawi, dinayhan nga lugar matupa ang isda man. Pagtupa sing isda, ayhan buhi pa. Ayaw kong tani ko mga isda nga mga kwanbla. Ining mga bangros, mga gingaw. Baulin niya, o perti nga kwano. Kaling kay siguro, amo to nga time to. At ibantayan tara mag-action na kay laka rin nagkakatabo diri sa aton mo. Ining paggaluntan sining kaangay ning fenomena ni ho. Nga suyop gal isda.
Isda ka pa langit, giling isda yak sa Oliver. Ano isda sa babaw, magsuyo babaw. Ang mga isda to kalagaw-lagaw pag uroy babaw ay no. Antes magtupa sa ulan, magulan isda. Amo nagali kay nagligad to nga mga tinuig. May mga balita nga gulpi lamang nagbaha ang isda. No, sa ilas ring lugar, malin nila ba si gabi nag-ulan isda bla? Kag pagkaagada lang nila na talupangdan, kada po damo na isda sa ilas ring lugar labi na kilay sa baybay. Siguro resulta to sa mga amo sa ring akaangay nga pinomena. Sadya naman ipulutay isda sa ulihi daw. Mas maayo tani kung dito nga lugar siya, nag-igo maka-aksyon dito matani matupa ang isda, no? Pagulan sa isda, no? Barangay Banago, Bridco. O base dere sa Walderos Building, bla matupa ang isda sa ulihihaw. Awan si Jomari Panokpay. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, pasalamatan na lang way isang ginbilin nga dako nga kahalitan. No, ining buhawik, ining tornado nga nag-igo kaina. Oy, vitamin D3, importante rin lawas ta ang okay, sa live stream, balikan tang mga nagpadala sa dugan nila sa mga mensahe. Duga ka mensahe. Okay. Si JV Bandiola. Mayong hapon nagsumalong. Monitor kami din sa may Banwasang Isabela. Ray Baryoga. Richard Daet Pacheco. Mayong hapon ka-action, Sir Marlon. Monitor lang ko din sa Balaya. Thank you. Mary Grace Ignacio, good afternoon, Action Radio watching from Hong Kong. Okay. Si Roman Ibanez sa Malya Ludi Mar, salamat sa pagbati sa mga anak ko, kag-asawa. God bless, Ludi. Salamat, Roman Ibanez. Elizabeth Balakagamala, good afternoon. Marlon, keep safe, God bless, and more power to ARB. Carlo, araman si Carlo Hipaya. Good PM, Max Marlon. Congrats ko lang, hinablos ko. Si Erika Hipaya. Oleta, salamat, no? Erika Hipaya Oleta, salamat. Si Solyoga Ruico. Si Chichel. Mayang hapon, Akson Marlon. Kamusta lang ko kay tatay nga nagapamati gid kada hapon sa Aksyon Radio kay Tatay Oscar Aguilios Halong Kapermetay. Salamat. Okay. Halong gida. Thank you. Okay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio.
Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, sa balik ka report please Kevin. Action Mar, naglambot sa 34,000 pesos na valor sa ginasuspet sa Cebu, nagkuha sa 2 ka persona sa bypass operation yung ginagawa sa Police Station 2 sa Purok Narabaybay, Barangay 8, Syudad sa Bacolod. Ang nadagpanang ginkilala kay Car Noel Ramos kag Marimar Narvasa, legal ang edad kag residente sang nasambit nga lugar. Nagkuha sa duha ang 4 ka sachet sa ginasuspet sa Cebu. Sa iban pa naton nga balita, 3,500 naman ang shabu nga nakuha kay Albert Cadusales sa bypass operation sa Police Station 9 sa Purok Kabugwasan, Barangay Tagub, Syudad sa Bacolod siniman nga hapon. Nagkuha kay Cadusale ang tatlo tanan ka sachet sa ginasuspet sa shabu. Samtang arestado naman si Ramsey Ray Infante, legal ang edad sa bypass operation sa Police Station 6 sa Purok Lirio 2, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod siniman nga hapon. Nagkuha kay Infante ang 7 tanan ka elongated plastic sachet sa ginasuspet sa Cebu, valor 5,100 pesos kag 500 pesos nga kwarta. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-Detox 500 sa balita rin sa patrol ang Action to Action. Eden Aboso. Una sa balita oras action. Sa Bacolod, Action Radio. Aring pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ever. Action reports after edition, magabalik buwas magasunod na aksyon balita evening edition. May tabalabutan ng mga balita tutok sa Action Farming Line alas 7 tubdo alas 9. Basta Wednesday Action Artay Hopon. Ako naman Action Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,